Kamusta mga pinalangga nato nga mga tagpalamati? Siyempre mayong hapon naman sa inyo tenan. Welcome sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life. Hunyo 16, no? Hunyo 16 tuig 2022. Kamusta ang swelday kahapon mga Iloy? May nabaton bala kita halin kay Mister? O kung wala? Ay, hoo, kay kabalo naman kita iya sa karon na kabig na kabalo kita iya magminer-miner kay kabalo na kita mag-budget sang aton sa nikinitaan tungod tama na gid kabudlay sang aton sa ni nga paghulag tungod sang kamalahalon sang tanan. Di tanan pa istorya ng kamalahalon sang tanan tawi. Mga musta to yan sa mga palanggan naton nga mga tagpalamati ko nakapaniyaga na. Kay tidugay-dugay alas 2 na anong inyo panyaga da baw kami enjoy. No, enjoy kami sa guwa sa amon sini panyaga. Thanks, Joms. Ang manamit ditong kinaon namong nalang ka nga luto abaw sa pagkatamis iya. Ito pa to, hingabot ka mo to. Anyway, relax lang dara. Mga palanggan naton nga mga tagpalamati o pwede nyo inyo kubus nga lagad. Si Tita Will may tugtugtak na stress nga magalingaw sa inyo. Na? Pahuway ana kita dira sa mga balita nga inyo mga mabatian, mga problema nga inyo ma-encounter, ari anay divert sa makadali sa dugang naman o kung dugang. Lain naman nga bahin na sang aton sa nikabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Bantayan ninyo tag sa ka-horoscope. Ang sulat nga mabasa ni Tita Wilma karon iya nga hapon, aba pulo pangimo naman ini sa iya asawa. Pero nakakuha siya sang leksyon, na? Sa aton sa ni letter sender karon nga hapon. Sa mga makarelate gamay, pwede ka mo kahatag inyo reaction, mga good reactions. Kag syempre, na kung ano man ang inyo sini mahatag dugang nga masiling neton abi rekomendasyon o kung na piece of advice sa itong sini letter sender sa karon nga hapon. Kag syempre inyo na mga greetings sa itong sini text hotline. Hindi man nakita ang mga mata ko biyang gauyat binangon. Ara lang ana, atong text hotline para sa inyo mga greetings so kung ano man ang luyag ninyo ipalabot kay Tita Wilma basta para lang sa kaayuhan. Yes, type nyo lang kag ipadala sa text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Okay na Tita Wilma. Kag sa mga naka-online naman via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Aradang aton sini chat room sa This Is My Life. Pwede ka mo maka-like, pwede ka mo maka-share sang aton sini programa paagi man sa ilag nga kag-share, pwede pa gani makasend sila stars Tita Wilma mo, di ba? Pwede ninyo pwede ka mo makasend sa inyo sininga stars sa This Is My Life. Kag sa iban pagid nga programa sang Action Radio Bacolod, mga public and affairs program naton. Kag magluwas sina syempre aton man mga dalagong mga balita dira, no? Pwede ninyo ina ma-share, pwede man ninyo ina ma-like. Kag syempre Tita Wilma sa siniman nga hapon. Ano ang ma-share naton sa inyo sa sini nga hapon? Kay nagkaon kami lang ka ay may mapuslan nun, may benepisyo man inabala sa itong lawas, ang pagkaon sang langka, pwede natin makonsider ang langka as utan mo, di ba? Utan kun aton, utanon kun hilaw, pero kun luto, prutas ina siya. Kun prutas na siya, anong benepisyo yan na sa atong lawas? Aber, pamo kay na. Ganyan, relax lang. Ma-share man dira si Tita Wilma dugay-dugay. Kaya kabalugin kita, langka namit, no? Magluwas sa iya, sini nga bunga, pati liso niya. Pwede naton mapuslan, hindi bala? Yes. Ang langka isa ina kamakhabig naton. Nag-isahanon iya nga klase sang tropical fruit. Makabigid no?
tropical fruit kag seasonal man ka kaisa pero ti kadamo man di bala. Kilala bilang pinakadako yang nga puno sang prutas sa bilog nga kalibutan ang langka, jackfruit sa English, di bala. Inagyan kilala siya tungod sa iya matamis kag mananam nga sabor. Kag damo gid ang nagakaon sina permi. Magluwas nga damo ang nagkakaon sina permi kung luto siya sa puno, damo ang makakaon sina permi bilang sudan ang lutuon abi ka sa misang langka ano mas-suggest nyo sa langka kung gulang ensalada, di ba? Pwede naton maadubo ang langka, pwede naton mabutangan munggo sa mga linaga, di ba? Damo sa mapuslan dira sa sa bunga sang langka. Pero magluwas nga manamit ini, mapuslan man naton siya nga makabulig iya sabat sa mga kinanglanon sa aton lawas tungod sang aton man ginabatsyag. Kay ang langka, may ara man siya vitamins and minerals mo, di ba? Vitamins and minerals nga kinahanglan sang aton lawas pati man makabig na iton. Pati man makabig naton siya isa iya kadisente nga klase sang fiber. Kay may ara siya, may mataas man siya nga vitamin C content. May provitamin man siya. Provitamin A carotenoid. Ara na sa langka. Kag ang langka, rich man ina siya sa madamo nga klase sang mga antioxidants nga mong responsable iya para sa mga benepisyo sini sa itong lawas. Pero ano bala ang mga benepisyo sang langka? Kag ano ang mga kondisyon sa lawas nga pwede niya sini mabuligan? Ay nami ni siya gali sa pag-manage sang inyo blood sugar. Kag sa mga may diabetes, ang langka may manubo siya nga glycemic index mo, GI bala. Isa ay nakatalaksan kung daw ano kadasing magsaka ang inyo blood sugar pagkatapos ka mo magkaon na. Pero hinay lang na may limitasyon. Kay kun magsobra siya sa duha, nagatimbuok man ang imo kalamay na halalungan man siya na. So nami ginman kun magkaon, inang husto-husto lang kag isa-isa lang. Kag makasiling kita ining rich in fiber man siya, nagahatag siya sa aton fiber. Bot silingon ginapahinay man niya ang digestion sa aton lawas kag makabuligid para man nga ma-regulate ang imo blood sugar basta hindi lang magsobrang imo pagkaon. May flavonoid antioxidants kag protein nga kilala bilang supporter iyasang pagbalanse sang inyo sinikalamay kag magluwas man sina Tita Wilma nagahatag man siya proteksyon sa aton lawas batok sa nagkalain-lain nga mga balatian na mataas ang potassium sang langka, may fiber kag may ara siya makabig bala naton mabaskog iya nga klase sang antioxidants nga nagahatag sang nagkalain-lain man nga mga benepisyo para sa aton ikaayong lawas. Kag siyempre, ara dira ang paghatag sang duga nga peligro sang may damo nga balatian, pareho sang balatian sa korazon, balatian sa imo dugo, kag cancer. Bot silingon ginaproteksyonan niya iyang lawas naton para nga makalikaw kita sa mga nahinambitan nga balatian. Ginaprotektahan sa mga antioxidants ang mga cells sa lawas naton halin sa oxidative stress kag pagpalamanog sini inflammation. Nga sama-sami nagaresulta iya sang nagkalain-lain nga kahalitan bangod man sa mga free radicals. Kabaluman kita kung ano mga free radicals. When we say free radicals, mga toxins, no, ina makalalit sa itong lawas. Ang pagkaon na itong sang langka, nagapabaskog ina siya sang immune system sa aton lawas. Pero nakadepende naman sa imo health condition. Tandaan mo na. Nagabulig siya sa atong digestion. Yes, ginapanami niya nga atong digestive health. Kag gina-control man niya, gina-control niya or ginapunggan niya ang mga problema sa skin. Ay nga aman,
Kay ining langka nga ini naghatag sa madamo nga nutrisyon as mentioned ni Tita Wilma. Namo siya nutrition kag antioxidants, pareho sang vitamin C, di ba? Kag madamo pagid siya sang kaayuhan sa aton panit na namo siya sa mahatag nga kaayon sa aton panit. Kay may ara siya anecdotal nga pamatuod nga ang pagkaon sina makapahinay hara siya. Makapahinay sang paggulang sang imo sa skin. Makaon ka lang ka, hindi galing kasi siling nila. Kaon ka lang ka, tawi. Sorry lang ha, pero inatuod, gid man kay kung magagakakaon, luto nga lang ka. Ang imo sini nga urine, o kung ang imo ihipang sut-pangsot, gid man ha. Tuod na hindi, abe, ay share nyo kay Tita Wilma, kay tituod man ginaya Tita We, di ba la? Okay lang na siya ya, na gani go lang kita, ano? Hinay-hinay lang, awan isiling naton nga sa bisan ano nga klase sang pagkaon, bisan ano nga klase sang prutas, bisan ano nga klase sang karne, pwede. Pero, kinahanglan, in moderation tanan. Kay malain man ang kulang, malain man ang sobra. Ari lang kita as always sa tunga-tunga para makahatag man sa aton sang kaayuhan. Prutas, ina. Okay. Ano may share nyo biya para sa langka. Arala, doon text hotline Type nyo lang kag-isend kag ipadara diri kay Tita Wilma. Yes, this is my life. Atong lingaw-lingaw may lang ni. Pero sa mga ginapang share naton sa inyo, bisan paano makabulig man sa inyo dira mga ginabatsyag kang makabulig man sa itong adlaw-adlaw nga tanan nga mga hilikoton sa aton pagpangabuhi. Pero makita ako ang iban daw nagayayambi ina nga daw nagayambi man sweldo kagapon daw hindi nami how ni kay siling nila tawi why bilin mo okay lang na mga anak na amo na bilang hambal ni Tita Wilma nga tun-an naton sa pagbaton ang sitwasyon nga kinahanglan kita makontento sa kun ano ang ara lang. Nga masarangan sang aton pinangabudlayan. Tun-an naton ina, ilabi na sa dalagan sang panahon sa karon. Kay tama gid kabudlay tungod sang kamalahalon sang mga balaklon. Gani kun ikaw magpadayon sa imo sini mga luho dira, sino ang magantos? Ikaw sa gihapon na kinahanglan lang gidya no tunay naton nga i-budget ang aton kinahanglanon sa adlaw-adlaw nga tanan ibase sa kinitaan sang bilog nga pamilya kay kabalugid kita ilabi diriya sa aton sa ubos diri sa syudad ano gani bisan tubig nga ilimnon ta ginabakal ta na amo na ang aton gid panumdumon nga kinahanglan naton subong ang maghinay-hinay kag mangin mangin mabakas kita mangin creative kita kabalo kita mangita paagi nga makadugang nga sa diin indi kita mabudlayan sa aton adlaw-adlaw nga pagginawi tandaan ginaton ina mga anak kag syempre halungan man naton ang aton ikaayong lawas. Kadamo sa mga mapuslanon nga sa aton palibot kung kita mangin mapisan lang sa pagpananong-tanom. Na ikaw tawi how? Ikaw wala naman ko bitamnan kay wala man kami duta pulsimintong palibot. Pero mangin resourceful kita dira. Sa gagmay-gagmay lang nga mga lata, mga wala suludlan bisan utan lang na makapahagan-hagan sang kapurauton sang aton sinipagsinalayo sa adlaw-adlaw. Kag syempre ang aton kaugalingon ang aton kaayong lawas indi gid naton pagpabayaan. Kinahanglan araay ang Dr. Pinoy Squalene Capsule na kay ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nagapabaskog sang ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa Okay, sa ito na mga naka-online, no? So mga naka-FB Live, hi and hello sa inyo mayong hapon. Yes, Miss Giselle Franco, good PM. Kunuto, thanks, good, Ma'am Giselle. Kag, mayong hapon. Ma'am Ana Sinoro, ara, good siya. Ma'am Ana, good afternoon. Kay Richard Toribio, good PM, tita, ga-monitor gali live diri dampisas. Diri dampisas station ninyo sa Diagnostic Center. Diagnostic Center. Oy, sa dalom lang sa Action Radio. Hi, Richie. No? Richie Toribio, salamat gid and good afternoon. No? Thank you, kid. Kag, Ana Sinoro sa mga kaupdanan mo daan. Okay. Gerance Barela, good PM, Tita Wilma, great ko family Barela, kag sa asawa ko Jessica. No? Thank you, good sir. Thank you, good Gerance. No? Mayong hapon sa Tagalagran Hala, Carlota sa Pilar Compound, halong sige ang tudo ulan diri kada hapon. Hindi gid malipat, yes. Kay tiari na maulan ng atong panahon subong mo na. So kinahanglan gid naton ang paghalong-halong sa ulan. Kag Action Will, good PM, I am watching. Yes, Sir Rufino Eragabino. Kabalugid ko kundi na si Sir Rufino. Ara sa may Handumanan. Mayong hapon lang da, Sir Rufino. Yes, ara man si Sir Meleli Oligo. Sir Meleli, good afternoon. Kag Inday Blaza. Inday Blaza, mayong hapon. Tita We, good afternoon. Always present kami dirigi hapon sa Myceline Homes. Kay indigin makumpleto amon adlaw kun wala ang This Is My Life, Tita We. Wow, so touchy naman, Ma'am Virgie. More power and God bless you always, Tita We. Thanks for the love and prayer, Ma'am Virgie Alpinda. Kag thank you gid sa imo ginapadala nga mga TikTok performance mo. Kay nami lang bala, na? Hi, Tita Wilma. Pamati gid si Nanay Subong sa imo sa radio. Pakigwit sa iya Nanay Jutay Angeles. Upod sa iya apo nga si Colleen. Nga bata ko, tamiyo ko family Angeles. Kanha, Waringon, Tabaw Saras, na? Sakto na anak. Nga mga si Colleen, nga bata ko. Yes, ang family Angeles. Kanha family, not. Kanha family, Waringon family, Tabaw Saras family sa La Castillana. Hi man kay nang Ina Sinoro. I'm sorry, dali lang gid. Condolences sa family Ilumba, yes. So, rest in peace, Doc Enrico Ilumba palangga kaginamon. Amo na basta maayo ikaw nga tao, ginahandom ikaw, no?
Kag siyempre, halin ina kay Inday Jing Angeles Kanha. Manjo Arnejo Jr., good PM, Tito Wega Monitor. Homerung Lumina, mayong hapon, Ms. We. Mayong hapon, Tita Wilma Novi Magapan. Salamat man. Kay Ana Sinoro, yes, ma'am. Gataki ba? Na? Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy listening to my Aunt Flor Malacca Bailon and my elder brother Armando Malacca. Both avid followers of ARB from sign on to sign off. Thanks a lot. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Take care always and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you again. No? Thanks for the prayers, and the love. Ginapadala mo diri sa Action Radio. Sa mga flowers, bagin, ma'am. Na? Appreciated gini natin na Jing Angeles kay Emily Morden. Yes, Emily, good afternoon. Salamat man kay Jinky or Dongski Panganiban kay Arlene Anerdes, good afternoon. Relax lang, balikan talang na karon ang aton sininga mga greetings online. Ay, gali si Ma'am Yvonne Voschier. Ma'am Yvonne, good afternoon. Done sharing na ko, no? Thank you so much, ma'am. Mabalik lang ko dugay-dugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tiun sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga wala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang Check up sa doktor. So, and this sa Life Extension Clinic, libre ang pa-check up. Okay. Magluwasin na, Tita Wilma, dugay-dugay, Relax lang ka mo dire, ana. Alas 2:11 na Action Radio, Philippine Standard Time. Lion ko aning aton sa ni text hotline. I'm sorry. Nagtalang ako pa ang akon sini panulukan. Good PM, tawi gapanamit kami di pamati sa DNA ni Tongtong, TOTMG dos or 2, TOTMG2, Tony Panton and mga friends, 8220. Kung anong bot silingon sina kamulang ang mga nag-text na ginang naka-inchende sina kay hindi man tadaan sa naka-inchende, di ba la? Ay tita ang langka, aryo. Tita ang langka, amuna nakapagwa sang linta. Uy, nakapagwa ko sang linta. Kay edad sang bata ko, 12 anyos pa lang, daw nagabusong, ginpakaon sa iya, nagkupos iya tiyan. Sikurit ni, sikurit ini, dira sa diingani, kamo lumbiya daw, na ibi magalona. O, ay, gali, kay malang to, siya bimo. So, pinsaron na to, no? Magkabuligid iya ina sa iton. Okay, tamyaw lang mga taga Mandayaw 4, La Castilla, nagapamatigid. Thank you, gid tita. Salamat, gid 53. Sa inyo da. Greet lang ko, Tita We,
advance happy birthday kay Mama Rufina dira sa Gilungan adlaw-adlaw. Gina sila gapamati sa imo programa V Marnie Sengla Carlota 1780. Salamat gid nga madam mo. Salamat manda sa imo tuto pa mo kay na wala V Mar na tamyaw lang sang happy birthday kay Nunoy Albert nga nagasaulog gid subong adlaw kag mayong hapon man sa family Galabasa. And sang Barangay Tinungan, Isabela 6841, madamo gid nga salamat. Kadamo tani sa ila pero ang aton oras. Relax lang Napulo pa si platan lang na ni Tita Wilma karon. Alas 2:13 na dira sa Maawa. Again kay Inday Giselle Franco, kay Erwin Gonzalez dira. Salamat gid. Mabasa na kita sang aton sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton pagbabasahon sa sining nga hapon mensahe ini. Mensahe halin sa aton sa ni Facebook account nga ginpadala ni Tuto Johnny. Si Johnny sang Bacolod. Kagangya mensahe nagasiling. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Kag sa tanan nga nagapamati sa radyo. Kag sa mga naka-FB Live. Ako gali si Johnny. Hindi ko ni tuod-tuod nga ngalan. Taga-diri lang ko sa Bacolod. May ipasakop man ko sa programa This Is My Life. Medyo kahuluya. Pero okay lang, kay hindi Manila ko kilala. Natungod ini sa amon nga mag-asawa, kag sa amon maninoy sa kasal. Abi mo, Tita Wilma, nahuya-huya gid ko sa maninoy namon sa kasal. Sa sobra-sobra nga pagpangimon ko sa asawa ko. Pati siya, naulamid pa. Ano abi kay puwerti kid ang akon duha-duha sa asawa ko kay Ninfa? Tungod sa pagtanaw sa mga videos sa FB. Kay kadamo abi sa mga babayi nga traidor sa ila mga bana. Ti budlay na basi bala na isahan na ako. Nga wala ko nakahibalo. Ina ang nagasulod sa ulo ko. Wala man ko kabalo nga sobra-sobra nagali ang epekto sa akon sang mga ginatanaw ko nga mga videos. Abi mo kung hindi ako makainom, wala ko ginapamensar ang kung ano-ano natungod sa asawa ko. Galing tita, kabalis kara naman kung makainom ko. Puwerti gidiya. Wala ko sang ginasino. Wala ko sang ginasino. Basta hubog na ako. Amo na ang natabo. Pati ang amon maninoy sa kasal. Nabugahan ko pa tungod sang sobra ko nga pagpangimon. Ang makahuluya, kay siya na ang nagpainom sa amon sang grupo, siya pa ang nahabuyan ko sang masakit nga mga tinaga. Kag nabuyayaw ko patita tungod sa sobra ko nga pagpangimon sa akon asawa.
Swerte gid ang kaakig sa akon ni Ninfa. Kay gin ulamid ko pa kuno ang maninoy namon. Subong problema para sa akon, tungod hindi ako kahibalo kung paano ako magpangayo sang kapatawaran sa amon maninoy sa kasal. Kay kun intsindihon ko lang Tita Wilma ang ginpanghambal ko, ngang asawa ko man mismo amo ang nag-istorya sina sa akon, kahuluya ginman. Maayo lang gani, kay wala ako ginpatulan sang amon maninoy. Gusto ko magpangayo sang pasaylo sa natabo, pero hindi ko kabalo kung paano ko inasuguran. Diri lang kutob, salamat gid sa pagbasa. Johnny? Johnny. Oh, Johnny, baka mo kinabala mayong hapon da. No mayong hapon kag salamat gid. Amo nang resulta sang alak na manamalang siling nila nga kung mag-inom ka gani sa makahulubog nga ilimnon, pasudlon sa tiyan. Hindi pasudlon sa ulo. Kabalo ka na gid nga kung mahubog ka, gamaits ka. Tapos, di lang tawa, kundi problema. Amoy na mga anak. Naghahambal ako, wala sang malain kung mag-inom kita sa makahulubog nga ilimnon, basta ipasulod lang naton sa aton tiyan. Hindi lang sa aton ulo. Kay nga, maayo lang kung hindi ikaw maka-encounter sang tao nga among magakontra sa imo. Kag ginamo, pagkatapos problema ang resulta. May lang gani kay wala dapatay kamot, di bala? Budlay kung may dapatay kamot sa kitanay, pilas yung kisabon anay pa, di bala? Rambol pa. Baho, o mga anak, amuna bala. Kung pwede pa lang kung mag-inom, kung sa inyo balay, dira na lang, hindi na kundiin pa para wala sang mahalitan. O ti anong gwa? Na, totoo Johnny, hindi kasi lang ginakadlawan lang nga ni Tita Wilma. Gusto ko lang nga mag-home na tungod sa imo sini problema. Kaya nga, hindi lang ikaw, no? Ang mga amo sini nga klases ang mga tao. Hindi lang ikaw isa, hindi lang kamuduha, tatlo, kundi madamo na lain-lain ang reaction sa makahulubog nga ilimnon sa atong lawas mo. Pero, kung kaisa, may ara man niya nga makakontrol sang iya kaugalingon. May ara man nga makasiling pag wala gyud ko balas ang hinalungong kung anong ginhimo ko kagabi kay nahubog ko. Oh, di ba? Lain-lain nga epekto, but singaron lain-lain ang reaksyon sa inyo gininom sa inyo sinilawas. Pero mo na siling naton, nagakaguba kamo sa panulok sang iban kung hindi maayo ang epekto sang ilimnon sa inyo. Di lang tawa, to Johnny, subong na-realize mo, di ba la? Na-realize mo nga ay hindi gali mayong epekto sa imo sang makahulubog nga ilimnon, isa pagid, hindi maayong epekto sang imo sang wala untat nga tan-aw mo sang mga videos sa Facebook tuod ginabala na dako ina nga factor kadamo sang nagaka-influensya sina iban gani nga mga mag-asawa ilabi na mga may ara nga mga hubines kita sa karon abi i-delete ng imo FB account kay nagapangimon si mister nagapangimon si Mrs. Para ya wala gamo i-delete lang na yang imo account kay nga insun luganay kung kaisa pero kung kaisa man may ara nga hindi bala realidad ina sa karon may pangabuhi ka na pero mahilig ka pa masiling man lang sa hindi ko man siya makita ari man lang kami sa ay mga anak ho hindi mo bala mapaktan ang panulay kung magsulod sa inyong ulo nga bisan ga-chat lang ka mo dira ga-video call ka mo dira may tendency nga makahimo ka mo mortal sin sa inyong mga partner sa pagpangabuhi isa sa mga epekto sang halasigi lantaw dira sa mga videos mga videos nga parte sa mga mag-asawa nga igaylinaway imunay amuni pero pinaka-epektibo dira untatan na untati na lang na tutoy Chani untatan mo na lang na
ibutang na iya, ibutang mo gid permi sa pensar mo nga lain ang ginatan-aw sang imo mga mata sa realidad nga nagakatabo sa aton kabuhi. Gani kung hindi mo mahimo, no? Nga untaton ina, ano ang gwa sinaaway basi kun hindi ka na basi kun amo pa ng halinan nga mauntat kag maguba na gid ang inyo pag-asawahay sang imo sini asawa na ti hindi na paghulat ta ang amo sina nga mga bagay. Untatina na ang pagtutok mo sa mga videos nga ina natungod sa mga kasalanan nga ginahimo sang mga asawa sa ilabana dira sa mga videos nga ina. Kay nga nagadugang ina hilo sa pensar mo. Tilantawa bisan wala sa maginahimong asawa mo kundi dute nga tiknol. Nagalabay sa pensar mong ginatanaw mo. Sa iton dira mga palangga nga mga tagpalamati may nagakatabo man na ilabi ng mga ulihing tubo nga mga early pa nga nag-alas sa wahay balalantawa na may ara nagabulagay. May ara may isang sige hindi mo na gani karon pag i-delete karon na ang amo na balang account name nga may madabasan haboy ko gina ang imong cellphone or gubon, dugmukon ko gina cellphone mo. Da mga amo na bala nga mga amo na kisa ginahalinan sa kagamusang relasyon sa mag-asawa. Hindi lang ang asawa ang pasaway, mangbana may pasaway man. Da may something amo sina. So, kung mahimo naton nga tadlungon ang isa ka bagay nga mong ginahalinan, sang di pag-intsindihan ay kakagamo sa sulod sang inyo sinipanimалay, ay untati ina na ay, ho. Kay ti, kabalugin kita nga kung ano makitan sang aton mga mata na nagakaapektuhan ang imo kinaugali. Ang imo pamatasan. Hindi lang na sa mga videos ngayon, bisan sa mga games. Mga bata, bala obserbahin nyo, bisan na si Gwe, gamay si Tita We sa atong topiko, sa sulat sa atong sinilator sender, bisan sa mga kabataan. Lantaw na sila nga lantaw sang TikTok pro panilagi bala ano na ginahimo nila hala TikTok nila hala lantaw sa YouTube mga kabataan lantaw nga kaadik ang kabataan sa among sina sa mga video games mayo lang kun mga video games nga ina makabulig sa ila kau mga videos nga malantaw nila nga makabulig sa ila intellectually pero kun inang mga violente nga klase sa mga videos panilagin nyo bala ang batasan sang mga bata samtang nagadako sila. Kung paano sila maghambal, kung paano sila magsabat sa mga ginikanan na ay balikan ta si Tutoy Johnny. Tutoy Johnny, pamo ko na, respeto lang ay, no? Respeto nilang, amo na lang na imon mo, respeto nilang para sa asawa mo. Untati na lang inang ginapanglantaw mga video games para wala gamo. Hindi pagdula ang pagsalig sang asawa mo sa imo. Kag hindi mo siya pag-ikumparar sa iban, Kung inang mga natanaw mo mga babae nagluib sa ila sinibana, at iparihong man iya ang asawa mo sa ila, syempre hindi. Kay lain iya si Josefa, lain si Geraldine, lain man si Nympha, di ba la? Tandaan mo na hindi mo yung pag-ikumparar nga palareho tanan. Ay kung kaisa wala tayo kabalusang matutun nga istorya sang kabuhi sang ibandera intrahanta ichika-chika taman mga something nga amo sina nga mga wala bala pulos. Ari na lang totoo Johnny. Untati na lang na ang paglantaw mo sinang mga videos na tungod sa mga mag-asawa or sa asawa or sang bana nga naga-bisyo, nagapangin babae, nagapangin lalaki na para malikawan mo ang sobra-sobra pagid nga paghilo sa imo pensar kag nagagwa ang kun anuman nga bagay nga nagakatabo sa imo kun hubog ka untati na ang imo pag-inom sa makahulubong nga ilimnon. Pahubog lantaw sang video nga ina taga isang katapusan. Kung kabalo ka may lang war freak ka kung makainom ka,
Ay nako, kontrol lang kaugalingon mo para wala problema. Since problema na ina subong, naulamid pa no, ang iban nga tao sa influensya sa mga makitaan mo sa mga FB videos, kag nagaguluwa kung makainom ikaw na tama na to arigluhan na kay ikaw nagaproblema. Ti paano mo na matadlong karon ang pangabuhi mo? Paano mo na karon makuha liwat ang respeto sang asawa mo? Kag paano mo na karon I'm sorry, paano mo na karon mapabalik ang maay nga pagtamdanay ninyo sang inyo maninoy sa kasal, na? Ang himuon mo tungod natabo na ina, bisan ano pa nga basol sang asawa mo, natabo na nakahambal ka na sang hindi maayo sa inyo maninoy, kay ti mga maninoy kag maninay sa kasal nagaserbi ina sila nga ikaduha nga ginikanan sang mga bag-ong kasal bilang anak na. Bilang anak tutoy Chani, wala sang malain kung ikaw ang magpaubos, ikaw mag-una approach sa maninoy ninyo, kag magpangayo sang pasaylo o kung kapatawaran sa imo ginhimo, sa imo mga ginpangbuyan nga mga tinaga sa iya. Kay malain man na mo kasakit na iya. No? And for sure, pamatian kaniya. Na pamatian ka sang imo sini maninoy, especially nga tisang ginpanghambal mo ato hubog ka, di ba la? Sang matabo ato hubog ka, nakainom ka. Kabay pa nga ang sitwasyon nga ina nakahatag naman sa imo sang maayo nga leksyon, na ang amo nga hitabo nga kabay pagid hindi na ina masulit pa, na kag let's say, abi kung may problema kagin man kay misis mo kay indanin fa. Kung daw kabudlay na tungod sa mga nagkalatabo, ikaw una bukas sang komunikasyon sa tunga ninyo nga duha. Hambalin ninyo ang natungod sa sina nga sitwasyon. Abuksin ang imo nga kaugalingon, pagpangimon, way ginabalapulos, no? Nami mga siling nga, bana ko, asawa ko, kaimunan, nabot silingon, love kaniya. Pero tuto dyan, ang sobra-sobra yung nga pagpangimon, hindi na nausto, sala na naiya, no? Dinalok, magluwa sa dinalok, hindi na siya nami, no? Gani, mientras, temprano pa, mientras tanto, kagaya pa, nga tadlungon naton, ang isa ka, hindi maayo nga hilimuon, himuon naton, na? Sa pagpangayo sa pasaylo, sa itong sinikapaltahan, sa itong sinikakulangan, sa itong sinisala nga nahimo, una gid naton pangayuan sa kapatawaran, ang mahal nga Dios, no? Nga ti wala mo na control ang kaugalingon mo, Lord, sorry kid, na? Buligi ako kung paano ko matadlong ang tanan. Kaya wala sang imposible sa pagpangamuyo. Magpamangayo ka man kapatawaran sa imo asawa, ang tanan himuon mo gid. Pamatudan mo ina sa iya. Hindi na masulit pa ang among nga hitabo. Kag once gani nga daw, okay naman si Mrs. Upda siya sa pagkadto sa inyo maninoy, kag magpangayo man sang kapatawaran. Say sorry. Wala sang malain sa tawo nga nagapaubos, sa tawo nga nagapangayo sang pagpatawad, sa tawo nga nakahibalo, nga na-realize niya nga sala galing iya ginhim. Kay buot silingon, nagapati ikaw, nga wala gid man niya perpekto nga tao sa kalibutan. Kag ikaw may kahadlok man sa Dios, kag may balatyagon ikaw sa imo isig kapareho. Nga kun ikaw may balatyagon, kag pwede nga masakitan sa kun ano man ang imo mabatian, sila amo man sina sa imo. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time, mga palangga naton nga mga tagpalamati kamuman. Mga istorya ninyo sa kabuhi, anuman nga mga insidente, anuman nga mga hitabo nakatag sa inyo leksyon, o kung nakahatag man sa inyo problema na luyag ninyo mapamatian ang pagpatpat ni Tita Wilma sang sitwasyon, kag paghatag man sa aton sini personal nga opinion advice para sa imo, sa inyo, yes, ara lang sulat ninyo. Kag ipadala diri sa This Is My Life. Kay ina makuhaan man sang leksyon, inspirasyon, palahinandigan sa iban paginaton nga mga palangga, nga mga tagpalamati, nga nagaupod sa aton programa, tag sa iya kahapon. Padala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio,
Penthouse, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo mapadala, pwede nyo di madulong, di ba? Pwede naman, hinay-hinay lang. Proteksyon na lang ang kaugalingon. Pwede man mapagi sa itong post office. Pwede man ninyo mapadala kung may ara ka mo data or let's say may internet connection ka mo diri sa This Is My Life. No, ara lang ang aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Salamat sa mga nagapadalaman dira. Sa naga-like kag naga-share man sa mga na-post na itong dira. And of course, pwede man sa aton personal account Wilma ang Tupinas Sugaton. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin. Hey, Tuto Eddie Laos, good afternoon. Adi lang kami Japo ni Nanay Isabel Titawe. Dira sa may Victorious, thank you, Ged, na. Salamat. Inday Christy, mayong hapon, Titawe. Robilyn Ponce, mayong hapon. Ginapantamyaw ko gali family Ponce, kagkasipong family. Ang nagatamyaw Jean Kasipong. Salamat, Ged. Niconex, yes, good afternoon. Salamat gid Niconex, no? Hello ko no Tita Wilma mayong hapon. Tamyaw ko family Helia diri sa barangay Can Roma, Pontevedra. Salamat Tita We and God bless. Stephanie Heliani, Tita. Ang nagapanamyaw. Juvie Munares, good afternoon man sa imo. Yes, kay Mama Ana Sinoro ginatamyaw man ni Mama Ana si Diday. Kag si Flo, check to na ma'am, Flo Sinoro or Flor. Ga-monitor gid sa Villa Caridad, La Carlota. In the Richard to review, thank you gid. Kag, yes, Ariman deri sa piyak. Si Sir Alex Montaño. Sir Alex, thank you gid sa message. Yung ginpadala mo man kay Tita Wilma. Kag, ginatamyaw man ni Sir Alex. Tamyaw man ni Sir Alex. Dali lang ang mga ka-aksyon sila niya. Dali na to din ko to kagay na nakitaan. Ari lang na di siya na dali lang madatawe. Kaya hindi ko di siya keep safe ko na always Tita Wilma. Ayo, dali lang ara siya na. Mahina ang kalaban. So nabudlayan si Tita Wilma mag-open na. Manny Almer de Leon, good afternoon. Okay. Kag diraman sa may ara sila kuno sa may Purok Rosal dira sa Takuling kapamati mayong hapon lang danoy. Siling ni Sir Alex, Tita Wilma, hello mayong hapon sa imo. Ari lang ako naga-monitor sa imo. Share done. Okay, share done na Tita Wilma sang aton programa. Salamat gid sir. Palihog na lang ko dira. Pasakop sa ilan ni Ma'am Vanessa Star kag Doc Mike Mayo sa Rochester, Minnesota, Ma'am Chinky Delegdon sa Phoenix, Arizona. May damo gid nga salamat. Yes, sir. Thank you gid. Keep safe always kuno Tita We. Sa imo man sir, thank you gid na. Salamat gid. Kag ay, oo. Dali lang. Ara siya. Hindi. Kumakuan kay kadugay. Delayed. Gap. Hina ang akong connection. Anyway, karon dugay-dugay. Balikan ko lang ng inyo mga greetings, ha? Relax lang anay ka mo dira. Gabisius siya. Okay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils,
coffee cups, tumbler, kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod. Okay, pila man ka mga mensahe sa aton sini online para sa atong letter sender. Good afternoon to it sa letter sender. Too much love will kill you. Correct gina or jealous na lang. Hagan-hagan na lang. Kag-refrain ka na lang sa pag-inom-inom. Kag magluwas nga makapalain sa health mo. Mas nga makaguba sang pamilya mo or friends. So, kabay nga magbag-o ka na. Kag mas importante ang pamilya kaysa alak. Pray always kay si Lord lang gid ang makasulbar. Yes, gid ya, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Madamo gid nga salamat. Siling man ni 5413 Tita Wilma, good PM sa sender. Ako palaino man ay wala mo man nakitang matuod nga gabisyo ang asawa mo, hindi ka mag-amusina. Hindi ka mag-amusina kay wala na maay nga dangatan tuto. Greet ko si Tuto Maynot Patubo kay si Tatay Napo Espinosa diri sa Antipolo, Pontevedra, sinining ang Gatamyaw. 5413, may damo nga salamat.
Tawe, mayong hapon, ari lang kami di tita naga-monitor samtang nagapanyaga sa imo. Nagapanyaga na sa may La Castillana, especially sa Varona family, kay Tuto Walter Varona, dira sa Kasilingan Village, sa La Castillana, 3817, maayong hapon. Ari siling may isa pa di. Ta sa sender, ang maayo ya nga himuon, mangayo siya pasensya sa manino ya, pero hindi siya mag-inom. Ha? Hindi siya mag-inom sa duha, nga sila lang nga duha nga manino. Hindi ka lang maakig sa akon ha. Maihambal ko sa akon ginhambal na sikurit ni Sang Lumbia dos Ibi Magalona 6353. Ay nga mga anak sa mga kaanak ka naton. Paranoid ang tawag sina ang iyahimuon mag-pray siya na kay Lord para makaangkon siya sang kusog nga magpangayo pasaylo kay maninoy mo. Basa ka Bible, imbis mag-inom para sa imo asawa to, love means to trust your wife. Apply bala ang Italy sa inyo? Insakto na? Relation, i-apply bala sa inyo relation, I trust and love you na acronym galing Italy no ara gitagaan mo naman sa dito idea 80 to 20 buti silingon i-apply bala sa asawa mo ang Italy nga word meaning I trust and love you na amo na siya 8220 salamat gid na Johnny kabati ka paamo ka na sa sender ang pagpangimo normal basta sa lugar lang to pero sala nang imo kay hubog kaya likawan mo mag-inom kay hindi ka ngayan na kabati ka na opdang asawa mo kag magkadto kay maninoy mo kag mangayo sorry sa maninoy ninyo amo lang na kasimple to kay maintindihan kag gid ni maninoy ninyo. Thanks and God bless. V. Marnie Sang, Le Carlota, 1780. Salamat gid sa imo. Greet ko lang gid ikaw, tita. Miss ko gid program mo kag mga advice mo. Take care always. 18 to 1-3, madamo gid nga salamat sa imo. Sister Lucy Ligaya, Bro Ramon Echivar sa Kawayanan, Talukbago City. Gingging sang sumag ini. 0410. Pila lang ina sa mga reactions sa aton mga palangga nga mga tagpalamati nga ara gapamati sa ilang mga radyo kag sa mga naka-online. Alas 2:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma. Sa mga celebrators natin for today, happy birthday na! Happy birthday and God bless sa inyo. Enjoy ang inyo selebrasyon sa karon nga adlaw. Bisan wala pa magpasalamat gid. Payo lang nga lawas, no? Especially kay Ma'am Flor Malaka Baylon. Happy birthday to you. Kag kay Armando Malaka. Wow. Happy birthday. Ay, hindi gali ha. Listening. Naiyagali tita. I'm sorry, ma'am. Na-mislo ko. Kay nadumduman ko lang bala kay Ina. But anyway, no, kay Luce Gregorio, happy birthday to you. Sa iban paginaton nga mga celebrators for today, God bless. Gamatya ko kayo home ni si Ma'am Elizabeth kay tawe mo. Pasensya na, Ma'am. Alis 2:46 Action Radio Philippine Standard Time. Okay na. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Ayon horoscope para karon nga adlaw Webes, Hunyo 16, tuig 2022. Yes, sa mga Gemini. Yes, Gemini. Mga Gemini na tao, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. May short travel. Ikaw nga himuon na tungod sa imo negosyo. Kung may negosyo, ikaw, Gemini. O kung hindi gani, personal man nga pagbiyahe. No? Kuwan lang na, dali lang balaw. No? Pero may good news, no? Tungod nga, nagaog yun gidang panahon, nga mangin positibo ang resulta sang imo himuon karon nga adlaw. Kung ano man naara sa pensar mo or ninyo Gemini, himua. Tungod kaayuhan ang nagahulat sina sa inyo.
8:16:29 kag 36 sa mga masuwati nga numero, Royal Blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Be realistic, ha? Siling sang imo ni Cancer nga horoscope. Be realistic and practical. Na despite sa mabatyagan mo nga na do nag-aalang-alang ka, do may pagpangduha-duha, ikaw sa dapat mo himuon, kinanglan mangin realistic ka kag mangin practical dira, no? Ang wala mo man ginapaabot karon nga adlaw, yes, mag-aabot Cancer. 15:23 kag 26 ay mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Sa mga Leo naman, yung mga Leo, Hulyo 23, tubtob, or yes, so, Hulyo 23, tubtob, Agosto 22. Leo, tandaan. Ganing nahambal ko man ni as always, di ba? Kapit sang paghigugma ang pagpalangga kag ang pagsalig. Kung magtubo sa balatyagon mo or ninyo Leo ang pagduda o kung pagpangduha-duha, dapat maayo lang nga pagkonfrontar sa nitong dan. Maayo, maidin nga pagkonfrontar para wala problema. 4:17:36 kag 42 mga masuwati nga numero, Sun Yellow is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Wow, mga Leo, good news para sa inyo. Kay may dala nga swerte sa mga Virgo ang karon iya nga adlaw. Pero kinahanglan maghulag ka man gilayon para dira. Virgo, hindi ka magpabaya. Dapat hulag ikaw, hindi ka maghulat. Kay base ang ginahulat mo, magaresulta sa wala. 4:11:16 kag 28 mga maswerte nga numero, peach is your lucky color. Yes, Libra, mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Baka ayuhan gid ang signos mo karon nga adlaw, Libra. Ang signos sa mga Libra karon nga adlaw, kaayuhan gid, no? Maposible mangin happy or mangin fruitful ang imo sini love life. Maayo man ang pagkaon when it comes sa food, kwarta o kon kagamitan. Pero kinahanglan mulang iya Libra, mangin mahinalungon ikaw. 4:8:23 kag 37 mga maswerte nga numero, Burgundy is your lucky color. Kadtuan naman nato ng Scorpio. Ang Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, para hindi ka mabutang sa ital-ital, Scorpio, likawan mo nga maka-entra ikaw sa issue sa mga intriga nga ina. Ano bala inang intriga dira sa palibot ninyo? May kapaayo pa, Scorpio, hipos ka na lang, kag mamati ka na lang. Wala pa mo. 9:21 kag 32 sa mga masuwati nga numero, Scarlet is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. Relax lang. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa nga pila ka mga pahanumdom. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliner. Alas 2:56 Radio Philippine Standard Time. Ay, oo nga mga anak ka mo. Mayong hapon lang.
Grace Gonzalez, mayong hapon lang sa imo. Salamat man ana. Salamat gid sa padala mo sa imo man nga greetings diri sa aton. Okay. Kag dira man kay Arnel Benigas sa may Barangay 13, manamit nga ice cream. Salamat gid sa imo Tuto Arnel. Kag syempre dira man kay Inday Gingging Perez kag kay Inday Carmen sa La Carlota City, mayong hapon lang dira. Nakamusta lang dira sa inyo. Kag kay Mama Dear, kay Tutor James, salamat man. Kay Inday Sally Sao sa Bibi Roshton, kamusta lang Bebs, kag kay Tuto Kian, of course, kay Bimbim, wow. Amo na lang na reaction ni Tabi, wow, malapit na. Paamo ka na lang na. Dira sa kay Manang Helen, kag kay Nong Joe Bacau ko sa San Enrique, madamo man nga salamat kag dira man sa mga taga Sitio Obos sa San Enrique. Salamat gid sa inyo mayong hapon lang. Kag dira man sa may barangay Kamingawan, Kabangkalan sa pamilya Aplasca, especially kay Nanay Evelyn Aplasca. Salamat kag salamat gid. Inday Alma Gonzalez Posisyon, kamusta na ikaw? Kag of course man kay Inday Jane Heldore. Salamat gid. Dali lang titawi kay tapuson tanay mga nabilin nga zodiac sign. Okay, nabilin nga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa diin na kita. Ara na kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, Sagittarius, bad news para sa imo. Tungod dapat likawan mo ang mga outing or night affair para mapalayo ikaw sa dako nga problema. So, kung okay lang sa imo, wala. Gida kita sang pierdihon, di ba? Okay lang Masuwati nga mga numero sang Sagittarius, Yatib 12, 21 kag 40. Beige is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtub Enero 19. Yes, mga Capricorn, be happy. Be happy and cheerful for today tungod sa love. Wow. Amoy ning husto nga panahon para ikaw, para kamo magmapisan kag magpaninguha para sa inyo pala abuton. Capricorn, 14, 22, 36 kag 40, violet is your lucky color. Kadtuan na ito ng Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Subong adlaw magkapaayugid para sa imo or sa inyo Aquarius para nga mabawi ninyo ang kakapoy nga mga nabatsyagan ninyo sa mga nakaligad nga adlaw. Kinanglan mangin malipayon ang bilog ninyo nga adlaw Aquarius. 1, 18, 28 kag 32. Gray is your lucky color. Daligid lang, imponto stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, aman. Salamat gid sa pagupod sa hingalit lang neto nga pagpangamuyo para sa itong 3 o'clock
prayer. Directly sa Nueva Valencia sa Guimaras kay Ren Paul Putato, kay Miko Hidalanga, kay Joel Andeo, madamo gini salamat. Dira sa Tugi sa Pontevedra, ng Jolly Tinero Senior, kamusta lang dira sa inyo sa pamilya Tinero, na? Kay dira man sa pamilya Monte Castro sa San Juan, Pontevedra. Okay, daligid lang. Diin na kita, Tita Wilma. Ara na kita sa zodiac sign nga, Pisces. Ay mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Mga Piscian, kung bugos lang balatyago ninyo, ang gusto ninyo, maangkon gid ninyo. No? Basta padayunon man ninyong inyo kapisan kag pagpaninguha. Kay ang kaayuhan or ang kauswagan para sa inyo kabuhi, nagaamat-amat na palapit. Pisces, maswati nga numero 11, 20, 31 kag 45, rainbow is your lucky color. Kag sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, Aries, maayo nga balita tungod isa ka Virgo o kung isa man ka Capricorn ay makahatag sa imo sang surprise, ay makahatag sa imo sang happiness karon nga adlaw kung bulig man. Mas wati nga mga numero 3, 9, 10, 24 kag 31. Electric blue is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubtob Mayo 20. At Taurian, tandaan nyo lang, hindi normal sa tao kung wala problema, ha? Hindi normal ang itong kabuhi kung wala kita sa may ma-encounter nga problema. Hindi kamo, na? Hindi kamo magkabalaka. Tungod ang inyo gina-experiensya sa karon Taurus, malampuwasan gid ninyo ina. 5, 6, 27 kag 30 ang mga maswati nga numero. Maroon is your lucky color. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign pa rin naman sa itong tag sa kahoroscope para iya karon nga adlaw. Webes, Hunyo 16 tuig 2022. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Ephesians chapter 4 verse 3. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. I can't say goodbye. Saliwat salamat, kids. So, buwas na naman kita mag-aup din ay pasensya sa wala malabutan. Standby na sa matang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know